Masobra 800 kakasos ang dengue na record sa probinsya sang Iloilo halin Enero tubtob Marso. 6 na ang napatay sa balatian. Si John Sala nakatutok. 3 ka miyembro sa pamilya ni Maria Lourdes ang natapikan sang dengue sang Pebrero. Nagtugay ni isang kahangawa sa pamilya ilabi na sa malala ang epekto sang dengue sa kayong lawas. Rural cleaning na kami sa amon Panimalay, diri sa amon nga compound. Ang tanan nga mga pwede tiniran sa mga tubig, ginapanghula na namon. Naglabot na sa mga active cases subong sang dengue diri sa Barangay Alegre Oton. Bangod sini mas ginatutukan sang barangay ang 5S strategy kontra dengue kag ang mas ginpasangkad nga pag-edukar sa pumuluyo. May mga BSW naglagaw kada soon, tapos naga-spray kag kaya kulob sang mga plastic bottle. Sa bilog nga Iloilo naglabot na sa 803 ang nagpositibo sa dengue halin Enero tubtob Marso 2025. Mas mataas ini sang 77% kung ikumpara sa 454 cases sa pareho nga tion sang 2024. Nagapangunang Banwa sang Leon nga may 52 cases, Coton nga may 50 cases, kag San Joaquin nga may 47 cases. 6 naman ang napatay na sa balatian. Lunsay 2 napatay sa Banwa sang Carles kag Putotan, samtang tag-isa naman sa Banwa sang Oton kag Tigbawan. Ang pinakapektadong age group naton amo ang mga kabataan nga nag-edad 1 to 9 years old comprising 37% of the total cases, followed by those aged 10 to 19 years old comprising 31% of the total cases. Plano sang Iloilo LGU nga magdeklarar sang state of calamity sa probinsya bangod sa dengue. For the declaration, we have to convene the PTRRMC. But for purposes of funding, we still have logistics now. So we might need the access to the quick response fund maybe 2 weeks from now. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.